edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, last 4:45 sa liwat. Mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon tagpalabati sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, ang Iloilo, Capiz, ang Aklan, Cavite, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob, Malabutan. Sa aton broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. But ini ang numero sa kalendaryo Petsa 4 na. Sa kinanda liwat naman aton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga patrol unit reporters sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo masami mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo din mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Katimbang man sa sining nga palatuntunan naton ang aton Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa probinsya, dakbanwa sang Bacolod sa pagbantay sa sitwasyon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan, buylog nato ng puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Pag-aop na magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action Christian James Venaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagan ng korman sa siring nga palatuntunan, tag sa Sabado, Action Report Afternoon Edition. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Oy, manayanayang lakat sang panahon. Nagtulo-taliti kay natulo temprano pa. Kadali malang. Tulok namon ang nabukid nga porsyon sang probinsya. Bao siling ko nagadulom-dulom ang galom. May lang nga swerte kay nagwasaag man ang galom, naglapta ang galom. Way madayon ang kontani pag-ulan. Kaya ang sentro gid sang galom do diri ka pakadto sa syudad sang Bacolod. Siling namon ni Action Deal kani Papang do maulan temprano pa haw. May gani kung ulanon niya temprano pa, hindi lang gabi kay
klase ko ng mga nagaplano magranda di kag magwalda-walda, mautod naman ang bigs. Subong mapaang-paang ang aton siningalakat sang panahon. Pero may mga porsyon gyapon sang makulod kag probinsya nga may paggalom-galom ang kalangitan. Kabay pa nga ara kamo sa maayo nga pagkahimtang, durante nga ara kamo siya puluyan, nagapulupungko, nagamuni-muni, ang iba nagatililipon marites. Sige halang importante ang dulungan sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga nagahilay-hilay pa da, nagapulupungko puno kahoy, sa tagsa nila kapuluyan, sa mga nagapulo pangapi pa amoni oras, sa nagasnak sininga hapon, dala kami sa inyo nga pagpulo pangapi kag pagpulo pamahaw, mga balita amon mandulong sa inyo nga mga palamatinan. Nano ang mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Ang balita kung Sabado, dala ni Action Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Anay binilanggo patay matapos ginburo kaina sang aga didto sa Banwasang Pontevedra. Ibaloon ta na kung ano ang ginhalinan sining biktima nga isa anay kabinilanggo nga ginbuno, yatap gid patay. Ibaloon tang motibo diri kag ang suspect balaradak pa na sa atong sinikapolisan. Dapat lang gid madakpan ni para nga matagaan man bisan paano ang hustisya sining napatay nga biktima. Bantayan man ang report gikan sa atong sining nga New Government Center. Dalo ni Aksyon Adil Salazar, ni Aksyon R. Tayhupon, Councilor John Gamboa, natalana nga magapadala sang komunikasyon sa ERC angot sa isyo sang refund. Maayo nga tikang ni Councilor Wilson June Gamboa. Ang mga balita gikan sa national, ari naman lokduho naman ato ni. Lokduho naman ini sang pumuluyong Pilipinhon bao. Wala na niya untata. Rollback gamay. Presyo timbuok dako perdipilo gid kita nga pumuluyo. Big time oil price hike mahimo nga ipatuman sa masunod naman nga simana. Ang diesel, ang saka ya dasong simana 6 pesos 30 sentimos hasta sa 6 pesos pakadto sa 60 sentimos. Ay aragoy. Gasolina madugang man 2 pesos kag 50 sentimos hasta sa 2 pesos 80 sentimos ang kada litro. Wow, Diyos ko. Epekto ini sa mga ulo isyo sa international. Labi na gid ang padayon nga gera mundial sa tunga sang Russia kag Ukraine. Yamak mo na. Amo ni ang lokduhon sang aton nga pumuluyo. Amo na sila lang ang iban nagapanumdom dalom nya mag-amo na malang ni bulo bisikleta na lang kita. Si Action James Binares gani nga makasarang magtugong sang motor nga pultang daw nagapanumdom pagani dalom. Ang motor ni Action Christian James Binares, ang full tank sila guro mga 8 litros man. Diesel ang imo Action Chris, no? Diesel kon gasolina. Gasolina imo na. Kaya mak mo na.
Pilang kwan na ang capacity na 10 litros. Wow, tiyamak mo. Si Action Christian James Binares ni makasarang niya bisan pila pang isaka is ni purti sa mismo ganito nagalungo man. Doon di ni Mayo ang sitwasyon ta. Nada mabalik naman ko sa bisikleta magamuni. Papang Nixon gani ga panomdom dalom. Dado amo naman ni Guro ang malawig nga itiner ni Yolanda ay. Wala ka ngalan sang salakyan ni Papang Nixon tahom si Yolanda. Di palangga gina si Yolanda. Amo na yang amo na kapalangga ni Papang ang salakyan niya gintagaan jigid ngalan si Yolanda. Na mag-amo ni nga istorya ka daw saka ni matiner naman isbalay si Yolanda pro. Pero maya pa gani magmotor-motor ka mong sa tutuod lang. Kali ka tayo kontra mo sa motor. Muna ulan, init, pero sige lang. Si Action Christian James Binares magsakay sa motor ini. Kompleto kung todos mo. Rain or shine niya. Kuan pa na ang iya sini nga mga gear, mga malahalon pa. Para bala pa ni Guro sa aksidente. Oh. Amo na ning bintaha kung may motor ka mong saan paano kaulo adjust ka gamay, no? Hindi bala Action Chris. Basta ka motor ka, makaulo adjust ka. Kung mga auto, 4-wheel drive ti daw. Mahuya ka man nga hindi ka magtugong sa gasolina, no? Iban gani ka kaubsa ng gasolina mo. Kakabilin pasdalan. Yung gasolina ya. Ulustuhan na sa inong pakadtoy mo. Kasi ka problema, pasang ibalik ya. Diyos ta na. Kaya papakadtoy ya palang tunga-tunga sang katuan niya na abiriya. Di ko ilang tawon tangki sa salakyan niya. Wahid na gasolina. Kundi naog naman siya ka magbakal gasolina. Nabalang ako may kulo kwarta ka man lang. Hindi hindi ka manging kuripot sa pagkarga kapag tugong sang krudo man akong gasolina sa salakyan mo. Galing kita mo na bala, ang 500 mo. 500 mo guro pila? 5 na guro ka litro. Ang makarga mo sa 500 mo sa salakyan mo. Ay, nano nga sitwasyon. Iban nga na may pagkali akong motor mong kasi mo Areo may sin ko pakadto puli na ko ni Guro pukon sa lakyan nga 4-wheel drive hindi ka kasiling matugong ka 2 ka litro sili mo makabalik pa ko ni Guro kasi lang alangon ka bla hindi ko lang sa lakyan mo abi mga dilapidated pa abal David kagi daw kay ang suyop sina puerte. Unless gangi mo sa lakyan, bag-o. Kasi siguro makakini-kini man na siguro maghigop Di bla? Di bla Papang Nixon? Di bla Papang Alvin? Oh. Si Action Alvin niya, sa lakyan niya, permi lang pultang. Man mauya man siya mabili na sa lakyan sa dalan mo. Oh. Muna nga ako sa si Papang Alvin, kakawadaan man watoy. Kay ang iya nga sa lakyan niya, pultang kinapermi mo. Oh. Yan mo na Gusto si Mana, saka naman. Mamak murabanwa Ang diesel pila, sobra 6 pesos kinisaka ito si Mana. Ang gasolina, sobra naman 2 pesos. Ay, Diyos por santo. Iho di karga kag 15 tonelada. Muna siling ko daw, ang ibang kapanumdom na lang nga magbulo bike na lang anay. Kung lapit naman lang ang pulian niya, mabike na lang ta. Pares kay Papang Nixon. Di mo na siya kapuli sa barangay 3. Pwede yan man lang gani malakat mo. Kala yung problema yan magpuli sa gabi. Kita mo ido. Igatra sa bansi si Papang magpuli sa barangay 3 kay ang why siya nakulbaan sang holdapper mo. Ang kulbaan niya ido. Oh,
Depende nga malakat-lakat ni papangyalin sa balay sa barangay 3. Burdingaw siya pagkanto di stasyon. Ako nang iban ka panumdor niya mamulo bike-bike na natagurana niya eh. Ito hindi kin magwanta ang timbuok sang krudo kagasolina. Ay, puwerte. Kabay pa nga matagaan man isang italopangod sang bag-o subong nga administrasyon nga mga pungko. President Bongbong Marcos. Ano pa, ang Pilipinas ganito ginakonsiderar ang pagtap na o ang pagtap sa India para sa importasyon sang bugas. Ang India subong kuan man ga sakripisyo man sa ilang ekonomiya. Sus. Puwerte subong ang pungsod India. Back-down gidyang ila sining ekonomiya matudtuod nga back-down gidya. Nagsarurot gulpi lang ekonomiya sa pungsod India. Subong hindi maintindihan ang India. Sa piya kabahin 5.1 million na suspected shabu nakuha sa toy drums. Tanan na lang himuon sa mga drug lord, no? Para nga mapalusot ang druga, no? Vice President-elect Sara Duterte pag-inaugurahan sa syudad sang Davao sa Hunyo 19. Ang kay Bongbong Marcos National Museum ang venue sa yasining inaugurasyon. Una-una si Inday Sara. Amak muna nga sitwasyon, no? Damo kita nga tubangon sang bag-o subong administrasyon kung problema sang pungsod Pilipinas sa paghambalan. Ang kautangan sang Pilipinas, ang pagsaka sang krudo kagasolina, ang pamahog pa sang COVID-19, bag-o naman nga variant. May mga monkeypox pa, may mga leptospirosis, may mga dengue pa. COVID-19 nga problema ay sa kadamo-damo at tubangon nga problema sa aton nga bag-ong administrasyon. Pero ti panghangkat man sa iya kay incoming President Bongbong Marcos kung paano ya ma-mobilize ang iyang pagka-presidente sa sitwasyon karon sang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. We are referring sa iya sini nga mga cabinet members Lalo mga cabinet members na ni President Bongbong Marcos, mga mangin maayo mangkuntani bla. Nga ang lantawon hindi iya personal nga kagalingon kundi ang kabilugan. In other words, hindi bala kurap nga klase opisyal ang ibutang ni Presidente Bongbong Marcos. Nga hindi magkadto bala sa bulsaya ang dapat makadtos tao pagkatuon gidya kag ihatagid. Amo na mga problema sa mga ginatubang sa aton pungsod Pilipinas sa pagkadamo-damo nga problema ang atubangon sang bag-o nga administrasyon. Sige lang importante buhi lang ta. Di bala maninoy maeng, di bala maninay Chari Salvacion, may hapon dira sa inyo sa La Carlota. Ka-monitor gid sila nga duha mag-asawa ho. Why kita da maninoy? Muna nga dapat mangin vigilante man kita. I mean, amo na siling ko bala permis suliton ta. Hindi lang tayo magsalig sa gobyerno. Maning karas man kita, maninguha man kita kay ti ang pangabuhi taya. Way taman ginasandig sa gobyerno mo. I mean, manikasog lang ta ka maninguha lang ta. Ang importante da makakaon ta 3 ka beses sa isa kadlaw. Kag mapa-eskwela tala kabataan ta. Good na ta na. Tagaan ta ni Lord sang Malawi kakabuhi kag way lang balatian. Go, go, go! Fight, fight, fight! Ano na siling ko bala? Suliton ta. Bisan sinod yung presidente mag-agi sa pungsod.
kita ya hindi na ta makatibawas sa aton nga kautangan. Utang na tang utang gyapon. Iti ang mga magabulos nga bag-ong administrasyon. Problema ginayang pundo mo. Diba? Alam mo na, fight lang ta. Importante, buhi. Diba? Oh. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:04 na. Sa aton nga maka-aksyon, sa aton nga mga viewers, sa aton nga Facebook Live, ang inyo greetings, dugay-dugay ha. Pero importante, like, kag i-share nyo gid. Matik pala para kay Madam Ibon Butcher sa Germany. Tamiyaw yung pamilya sa Mursa. Basta si Ibon Butcher yung pop up dia sa Facebook sa Aksyon Radio. Mas serious na sir. Mayong hapon, mayong gabi, mayong aga. Naka-like na ko kag naka-share na ko. Di ko di ka nami. Wala liso-liso Wala lumpat-lumpat ha. Steady pulse. Ang importante, no? Dugay-dugay baloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa una nga paglibot-libot sa patrol naton. Kamusta ang mga napanilaga ni Aksondale? Nano ang mga nakitaan kag iya sini nga na obserbaran? Durante nga nagalibot sila karon nga hapon ni Papang. Pero antes sinabla ang ining kamatayon bala sang akon nga kasi Mario nga si Jethro Bacayo nga taga Barangay Panokoy 47 anyos. Daw pala ligban pa rin sa pulis naton. Aksyon na liber dali lang kita kay pabati ko ng tingog ni Police Major Richie Guhi kay siya mismo libog man ng ulo sang hepe sa station number 4. Yan ang ginigidhalinan sang kamatayon ni Jethro Bacayo nga nasapuan patay kay nasang agad sa may purok pamililigon sa barangay 19 man. Why man sa pilas? Why pilas agi sang tiro? Wala pilas agi sang buno. Siling kuno na kuryente, tito wala man sang indikasyon ang lawas siya na kuryente. Magluwas lang ate ang bulo bakiras ito kung pilas siguro sa lawas ito mo itong pag sablay sa kuanay sa kudal nga himo sa sin nga ang posisyon niya gatuwad sa masapuan ng bangkaya. Kalagay sa landri sa naturpanggadan ni Police Major Richie Guhi ga palanggitom ang ulo kaguya sa biktima. As if pala do may nagklag nga dugo sa guyay kag sa ulo ya. Muna ganang rason kung nga nagpangabay gid si Police Major Richie Guhi sa pamilya sa napatay nga para nga mabalaan ang cause of death. Ikuan gid, ipaydalom gid sa autopsy ang bangkay para nga mangin wala problema kag wala pala sang itago bla. Kasi ang autopsy result amo lang yung makata clarification mo sa isa ka tao kung ano ang ginhalinan sa iya kamatayon. Pag gusto man iklaro ni Major Guhi nga wala iya sang raid nga natabo sa barangay 19 sa may purok may binuligo sa dito na sapuan ang patay nga lawas ni Jethro Bacayo. Amo nang ginklaro idi sa aton sini nga interview. May ang initial ka to, wala ko patimaan na bindumo siya or bintiro siya kay wala to physical na nakita na mga pilas. So magluwas to sa bagrasya sa mga braso ya, pagtiil. I-clarify ko lang kaya may nagagawa nga balita na may ginpatigayan ko nung operation sa illegal gambling sa area pero wala may ginpatigayan nga gambling operation dara. So ang natabo to damo na sila guro ga tumbo and then may ang nila lookout kaya may nagsulog 3 ka tao. Sabi nila redon sila so may nag-singlet na raid. So ang matong nagtinuwag sila tanan. So dito pagkatapos ko may nanawag na dito station kang may hara ko no nagsabit sa kudal nga sin kag
wala na kang kabuhay ang bigay nila na kuryente or na puso kakawayan sa pagpinalagyo. So, pag-verify ko, wala man na pagpakaya to, wala man na pilas o wala din binaigo sa kawayan na aligasyon nila. At wala man po kuryente, nakita na linya. So, posible, sir, may balatian, ginatake, no? Sa kanina sa aga-aran niya brother na si Richard, wala man siya ideya kung may ginabatyan niya o kiway man kung nagambal. Pero sa lantaw na to, sa picture, mga pagpakaya na ng Soko, doon nagpulangit kong ulo yan. Tungkol kay siguro ang tanang nadugo, nag-flow sa ulo yan. Kaya nakatuwad ko siya sinirit mo sa scene na iyatanit ng buong to. Galoy nakahawid kung iyalawas kung katuma. So medyo base, wala nga, ang amon lang base nakainom niya siya. Kaya allegedly, ugayong pa ni ko na mo according ko sa mga tao may balay ko galing naglok sila magwa. So ito, pag-respond dito sa tropa kung nangamiti, wala na sa inyong life, that's why na po siya mandala sa hospital. So, posible, ano man, ginatake, ano man, sa sobrang kaurukbo, ano man? Siguro mo ginada, pero sulaton ka lang siguro ako ni Eric hindi kakakonclude kaya ginistorya taman kami mata na para mabalang ginatong autopsy so according sa iya brother storyahan pa nila magulutod to gawa nila desisyon. So, pero definitely, sir, waya pilas, waya sang silingabing nga may pilas nga agi sang buno, tusok sang kawayan, or agi wala sa kuryente? pero wala Sumut silingon siguro, ginatake siguro, no? Oo, ginada. So, klaro, honta lang, sir, waya ito raid, kundi sila lang ito yung nasilinggitan ng grupo. Oo, may ara dahil na lookout mo. Ang hapon mo operatiba, wala man kami trabaho gabi sa gambling. Ang iba na unit, usually i-coordinate man ako magsulod sa area kasi wala man kami nabatong coordination. So, amo pa rin karon sir kinapaligban nyo, kag siguro, definitely, siguro, mabanaan tali kung mag-autopsy na ang pamilya, kung mag-willing ma-autopsy ang bangkay. Oo, palwapon po natin ang nakata kung baka istoryanan na po sila. Oo. Kung mag-decide sila na ipatupsi. Oo. Kagway mga muna sa area, drug rate sa lugar na, no? Wala. According din sa utod niya, pag umalang sa laya ko, no, sa mga kaso na pagpamuno man, na-remit niya siya sa bilibid, and then sa pagwa niya, nakakumit naman siya krimen pagpangawat. So, na-reason man natin sa isang dumanan. So, 2021 naman nakagawa na siya sa pasukat. Hambalan man niya sa utod niya. Galing ito, doon ako namamate. So, trabaho, yun sa mong sir, panday ni siya ko, no? Oo, panday na siya sa panuboy. Ang giyautod, panday man na siya. Galing sinalas na nagwaan na may pulon. Kaya na utod, dirada sa pulit sa ancestral house nila. Kaya patay naman nila butere. So, lato na sir, ang resulta sa autopsy kung willing iba ng pamilya, sir? Oo, okay. Yung istorya na to, wala. Ang sa crime lang kami, ganito yung sa police doctor nila, psychological officer na. So, sa City Health na din Dr. Miraflor. There you have it, si Police Major Richie Gohe, ang hepe sang Station Number 4. So hopefully mag-grant sang pamilya ni Kwana. Sa napatay nga si Jetro Bacayo, ang request ng pulis para ma-determine, para mabalaan kung ano man ang cause of death. Kung mala, gin high blood. Kay parayo sa masapuan ang bangkay kay nasang kagahon sang biktima nga nabatian dang mga palibot nga balay nga may gaugayhong bla. Ihadlok pa sila magwa. Ihubog ni kunong biktima. Ang posisyon niya kada action liber katuwad mo.
Pero ang iyang ulo kakang iyab lang aguya, naglagob daw may mga dugo nga nagpundo bla. Possible kung ginatake ka high blood bla. Ano nga sitwasyon? Kabay pa nga mapahanugutan sa pamilya ang request ni Guhi nga ipadalom sa postmortem ang bangkay ni Jetro Jetro Bacayo nga residente kasi Mariota dira sa barangay Pahanukoy. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. Check tanang report sa ato sa Patrol 2. Kamusta ang tanay sa action din sa paglibot-libot sa karon nga hapon? May hapon dira kay Manjo Arnejo kay Giovanni Mel. Scout Ranger dira sa may Banwa sa Minalbagan nara na siya Sila ni Mary Grace Fermin or Mary Grace Eugenio Fermin. Di si Madam Ibon Butcheria Matik niya. Uy, si Madam Eva, kagtuto Joel Sangko and kids. Ara man sila monitor sa atong sininga pagpangalagad. Check na to sa Patrol 2. Sitwasyon, trapiko sa siyudad sa Bacolod. Actiondale, happy Saturday. Yes, happy Sabado, Action, Eric. Pagsaton sa mga ka-action na naging Grand Gate ang pangamuyo ni Papang nga hindi magulan. Aragid? Ga pangamuyo masagali. Dayon gid. Dayon gid ang session karon. After. Nanaman ni Mayo kaya palatis hindi maulan no nang atos ni nga paniyang Action, Eric. Subong Sabado sang hapon ni kay nati lumera sang pagtulutalit sa pinaka mga area diri sa may syudad sa Bacolod subong nagtulutaw haya ang aton sining kalangitan na aksyon Eric sa mga aksyon naton nga going south nga portion sang syudad sa Bacolod Action, Eric ari kami subong ginausoy namon ang dalan no diri sa may dalan na Araneta Action, Eric. Ma-observe natin nga may mga dalan Action, Eric yung doon nagaluhob ang dalan nun sa mga area dito sa may syudad sa Bacolod. Like din ba sa may old airport Action, Eric, may mga dalan Action, Eric nga budlay gidi ang agyan. Gakakibot kami kada gabi magpuli ni action ninyo kag reaction Nixon bla. Gakakibot kami sa kay gulpi la lagapok ang salaki. Ano to? Kasi kadalom sang buho dagli Dale. Kadalom Action, Eric. Ano na tama? May buho. May kalkala da. Ano man? Amo magana Action, Eric. Kay isang una, di daw okay man niya ang dalan sa pinang area. Pero kay na mo ito lagi na pagsugat namon dira sa isang Pahanukoy. Iti amo to na observe. Hindi niya gagmay ng mga buho Action, Eric. Lagko? Nga area lagko niya nga mga buho. Do gagmay ba lang sinkhole Action, Eric. Dili sa may dalan Araneta. Nga delikado para sa mga mga motorcycle riders naton nga mga kauturan na especially kung maglabay sa tining nga dalan Action, Eric. Hindi lang nga isa, kundi duwa, tatlo Action, Eric. Diri sa area sa nga dalan Araneta. Kung ito matapulan, kapul-kapulan, tani na bisan ko lang da, balas kag bato lang da, bla? Amo man Action, Eric, para magtapan-tapan man, kag hindi man budlay sa mga motorista natin nga maglabay sa tining nga area. Magluwas Action, Eric, diri sa may dalan Araneta. May reman din isang portion sa may dalan Burgos nga nagluhog man ang dalan. Pero pag nabay ko kaina, doon natapulan na siya sa DPWH pero tikon labyan sa motorsiklo, rough road sa gihapon. Pero at least nagtapan-tapan ang dalan kay daw nagluhog Action, Eric the other day. No? So muna kaina, ang pinaton nga na-notice no sa mga dalan nga ginlabyan sang patrol dito sa may syudad sa Bacolod. Sa may dalang Hilado, lapit rin sa may Burgos Public Market, nag-umpisa naman Action, Eric ang road repair sa siling dalan. No? Kung madumduman mo, last month, agin pang buhuan na no ang ining area pero wala pa laging pangkot-kot ining ang mga semento Action, Eric. Pero this time slow moving ang aton sining mga drivers, mga pribado man, pampubliko nga mga salakyan like mga shopping nga mga salakyan sa paglabay diri sa may dalan Hilado going north nga direksyon diri sa may syudad sa Bacolod Action, Eric. Sa mga action naton yung mga drivers naton subong daw nag-create Action, Eric ang ila sining mga itsura mga sining panibagong oil price hike nga mag-take effect naman ni usually sa Martes nga adlaw Action, Eric amo ni subong iban sa karon o konbas nga gawon sila full tank sang ila sining mga salakyan Action, Eric by next week hindi gid mapunggan no kasi masulotog na sa 80 ang presyo sang diesel bilang more than 6 pesos Action, Eric
ang pagsaka no sa diesel para sa aton sining mga kauturan nga may mga salakyan aksyon Eric. Sa bahin diri sang Dalan Lagun, makita diri naton nga may pwede ka mga individual nga nag-ulo exercise action Eric sa sining mga tinion pag makita diri naton nga amat-amat no na nagadamo ang mga nagalagaw sa bahin diri sang Capitol Park and Lagun subong Sabado sang hapon. Kagati i-remind talaga action Eric ang aton sining mga motorista kag mga pumuluyo man nga buwas nga adlaw gali lawig-lawig ning mga brown out ang nagparentahan na banguti ni mga scheduled nga power interruption Gani. ang aton sining NGCP ang maapektuhan action Eric more on south nga portion sang syudad sang Bacoto daw dalagi ka mo to Laban gid 6 to 6 gid ang schedule. 6 to 6 gid no dito talaga ano sir may makalre pictures ang buo action Eric kaya na kami dito sa may Dalan na Araneta ginbalikan din naman ni Papang very good. So amo to action Eric speaking of brown out preparar gid ang aton sining mga kauturan sa ila sining mga power bank no kag kung may mga generator kamuti mas mayo action Eric kay subong do nag-uso man ang Baclaran action Eric sang mga magagmay nga mga generator no pati amo tubla pag start sang bagyong Odette ang iban do nagpreparar gid sang generator bisan gamay action Eric para at least makapiantiyan especially nga damo sa mga kauturan nato nga work from home kag may mga power interruption nagakapektuhan man ang ila sining trabaho hilabi nati ang gadget kinahanglan gid especially sa mga working mom working dad nga yara lang sila sining mga panimala samtang padayon no ang ila sining pag trabaho action Eric. And good news boss nga adlaw ma-take effect na ang wage increase action Eric. Ati amo niya ang lauman sang publiko nga hopefully ano ni ma-implement no sa aton sining mga employer ang wage increase action Eric para at least makapiantiyan man no ang damo kang balak action Eric nga dito kagamay lang si ba niya importante may ara supot man ang gagmay ay 55 pesos kada adlaw. Sipa bala sa 15 dias pilang makostara sila dako man. Mga mil-size man action Eric ang madangatan sinasunod sa isa ka bulan. Okay lang napasalamatan nyo yes, dako-dako na action Eric kay importante may ara sang sawala amo nang ambal nila nga mas bayo nang may ara sang gamay nga pampian-pian tulo pang ape o kun dugang nga gasolina action Eric especially sa mga like mga motorcycle riders nga nagausar sa motor pagpadulong sila sining tagsa-tagsa kamang trabaho. Hopefully action Eric ang balantayan di kung paano ni ma-monitor bala ang implementation sining wage increase kay base bala may mga kompanya nga hindi gusto magpatuman action Eric ang sining wala sila may mahimo bangod mando niya no sang Department of Labor and Employment o kon dole action Eric. Hopefully ang damo sa mga company kundi damo kundi kanana ang dapat obligado nga mag-comply sining wage increase ang dole action Eric. Kakundo tanaw nila sa mga trabante nga wala ginatuman sa ila amo ang wage increase report rin sa dole Amo gina ang sa dole hindi mag kataka kag hindi magalang-alang kay obligasyon niya sang amo nga papataas sweldo sa ilang empleyado. Yes, especially action Eric nga tikon ang pagsaka ganang sweldo bangon din sa mga nagasaka sa mga pangunang nga balaklon like ang mga basic needs and necessities rin naton ang presyo sang gatong pinagakangay man action Eric nga pasakaan man ang sweldo or wage increase sang mga empleyado hindi di pwede pagpahipsan action Eric kung nahadlok kamo dira sa inyo sining mga empleyado nahadlok nga mag-report anonymous pwede kamo niya padangat kag kung magreklamo gikan mo legitimate niyang reklamo kami order na yang doli amo man gani action Eric kay iban na hindi naton malikawan action Eric kasi ang iban basi makadlukan mawalan sang trabaho wala na sang backup plan action Eric kun ano ang mangin masunod nila sining palangitan pero wala kami mahimo bangod mando niya sang dole kay magluwas sa Region 6 may pilaman niya action Eric Marion diri sa pungsod Pilipinas ang mera man sang wage increase no so mo dapat naton nga pasalamatan especially sa mga nagaduso man action Eric sining pagtaas sang sweldo diri sa bahin sang Western Visayas
So far so good ang lakas ng trapiko diri sa may portion sang dalan Araneta. Hari kami subak siya sa may old airport no. Okay. Kung na makita diri naton na Sige. ang mga motorcycle riders ay naga-slow mo, nagahina-hinay. I-picture Ang naging gil bida Del Mayo ang mga buho del bla kay ipakita ta sa DPWH dayon. ang mga reaction Kay para ina da ina nga lugar da kag portion na perwisyo gid sa mga riders na mo. Actually kung gabi pag reactionary ka Oo. manibudbudlay kay medyo madulo ang Kay- nga lugar. Kay kung gabi bala makibot ka ko sa nagalagapok slakyan mo na maglabay. Amo magani Kag, labi na Ang problema pa na dakid purti ka tulong mo da ka lugar. Ilabi pag reactionary kung first time mo yung maglabay, hindi ka pagkidya pamilyar sa siningadalan, tinakot yung possibility nga kasi ma-aksidente ka, nga wala mo natin ginapangayo. Gani. So muna, mas mayo nga tikon maglabay sila dito sa may dala na Raneta. Mabalaman nila kayo si landmark ni mo, ining old airport reactionary, uloonhanan isang good year. Mga taga DPWH bala bilagaw-lagaw makamo ko pag may time mga kamubi para mabatsagan nyo ka makitaan yung problema sa tao da. Yes, tinisan na weekend, Sabado reactionary, maka-deploy sila sang persona, ano man ang pagkapol, di man. Oo, Or butangan man lang isang warning or mga signages nga may mga dalan nga nagluhob kagti hopefully matagan sang tikang kagaksyon sang DPWH Bacolod District Engineering Office reactionary kay delikado. Abi mo imo man nila da siligan ang buho. Kuan mga balas kag bato tapos bubuan na nila sang daw ginaluto. Bala ano panawag sila kanang ginaluto lang itom na. Asfalto. Oo, bubuan nila na tapos butangan ka kuana ka bato, crackstone bla. Oh, tapos na bubuan naman nila yung kabalas na ti para magtapan-tapan man na dai. Yes, actually muna niyang na-notice natin ng mga dalan like Araneta, Dalan Burgos, base may rapagid sa iban nga mga lugar diri sa may syudad sa Bacolod nga wala na naton nakyaran or nalapyan. So hopefully ma-monitor man no sa aton sining DPWH team kag matagan sang nagakaigo nga action-actionary. Dugay-dugay ay post natin sa social media ining sitwasyon sang dalan. Ang pag-post sa radyo hindi na kuno kundi pabalon tang taga DPWH nga mo dang problema sa iladalan da nga daw malasalungkaan da ang alagyan da. Yes, action Eric. Kagati amra nagulat man to sang tikang nila para at least matagan sang nagakaigo nga solusyon kag action Eric. Kay kan ma-aksyonan so, da kung makasunan nila pagi sa aksyon radyo da kundi paslamat ang tawon, di ba? Amo man action Eric kay last time madumduman kung may mga litrato nga gina-post sa social media in kasong may mga problema action Eric pagka the next day mayara dayon sang aksyon nga ginaubra so mas mayo kung baga action Eric nagasurvey kita diri nga nga bridge or taytay na masolusyonan ang isa ka problema. Kay kung mo nga do hindi man kung isa kalibot ang aton nga city engineer sa DPWH kundi kita malibot kung kita tayo posta sa social media sa aton nga Facebook para makita ano nga ay ato gali og post aksyon radyo gali itoy aksyonan ta to be. Yes, kung baga action Eric positibo nga kritisismo kung baga bulig man naton sa komunidad kasi nga kadako gid sang kadako tong sila sa Bacolod hindi man niya makitaan tanan sang mga team dira sang city engineer or DPWH mas mayo nga ma-inform naton sila kag matagan solusyon kag avoid or malikawan ining mga wala ginapabot nga mga aksidente diri sa may dala na Araneta. Pagkatapos Del pagkatapos sila na makapulan da ang duta da gagaluhob-luhob da ang dalan da naguluhob-luhob tubangan sang call center da sa old airport butangan na da nila suga da para sana go amo mangala ipama na nila ang pagbutang sa suga nga para magsanag da. Mas mayo kung makalabay sila kung gabi do ma-infection sila bala kung gabi action Eric. Kay basi palati aga sila galabay diri hindi nila makitaan hindi mapiaran ang problema ngati ang nagakaigo nga lighting no diri sa may dalan Araneta going south ng Bacolod amo gini ang much needed sa karon. Pat inibla Del kung gabi blali ka sa old airport pat inibla pakadto ginato sa daan bla nga bulangan bla sa Tangob. Ay purti kadulom-dulom ang dalan. Ang mga posteta kung gabi way gasiliga. Basi kinawata ng mga kable. Basi bla o ano man ang problema naman hindi bla maposte yan nakasudad na kuno ka district na. Like ang mga proyekto na action na nagsatunga sang dalan niya niya ka DPWH na so national government na pondo. So ang mga poste na yan aton nga gasiligan na sa mga digadalan kung gabi
nga subong ay nagasiga da, iyan ay kasyudad. Wala lang ko idea action Eric, pero hindi na-mention natin nga mga like sa Center Island, di ba lang, yan ka national government Oo. nga mga proyekto. Kaya depende, kay kung local road action Eric, yan ka syudad. Oo. Like mga local road Oo. nga mga dalan. Pero ang gina-question ko, ang mga posible nga wala kasiligan, na kasi na, iyan na sa syudad, ako sa iya ka DPWH na. Depende action Eric, kung di nabuta ang poste. Like kung ang poste sa local road, yan na jurisdiction ka. Pero kay halimbawa, highway ni, iyan na ka nasyonal? Depende action Eric, may action Eric is ang local road gina-convert sa national para mapunduhan sa national government. Kag kisati may raman sang local road nga pwede matandog man sang national government kag hatagan sang mga additional nga mga lighting section Eric. Wala sa depende pinakanami. kung diin nga location. Wala sa pinakanami, kasudad ko ng imo dalan, magtimbang gasiligang suga mong, di ba? Amo man gani para actually amo man ginalik ako action Eric nga kung maglakad ikaw sa tungang gabi may kumpiyansa kaya sa ko galingon mo nga sanag ang imo sini nga ginaagyan na likaw sa aksidente likaw sa aksidente likaw sa hold up na di ba kumbaga ang kumpiyansa ng tao maglabay sa kalugan nga well lighted okay ang suga kag ang seguridad din na action Eric may atong assurance nga safe sila nga maglabay sa lugar. Tiya mo na ang makabulig sa tao action Eric. Pali ko bi-check sa imo si mga sources. Kung kasi sino na da paposte na da ang mga wala gasiliga halin sa old airport pakadto to sa naguba nga kuan blang nga bulangan sa Tangob. Kung kasi sino na da dapat magpasigar da bidel mga sources babalik check be palihog be. Yes, i-check na tanak siya i-check na talaga guys si District Engineer Abraham Villarreal or si Jaime Haguliana. Timbraon mo ko, timbraon ko kung temprano pa kay karon sa night patrol ididikit asla. Sige, ato na Reka. Para at least mahibaluan natin kung kasi na jurisdiction, no? Ang hindi nga mga poste, dala na rin taguwing tangubak na Reka Bulangan, no? Halin kita sa old airport, sa mga galubak-lubak na da, dalan da. Hasta ganito sa Bulangan, Katangob, way gasiliga ang dalan, kung going ka south, ara na sa tuo. Sige. I-check na to na, double check na natin kay engineer. Para ma-describe mo gid karon, kung may chimpo ka karon beef, asaret patrol blood, to standby pagaglibot, bakit makita mo nga putik dulom. Yes, actually, Eric. I-double check natin ang inyong mga information kag i-verify natin sa DPWH kung ila ini jurisdiction para at least matagan sa nagakaigo nga action. Dugay na nato ka problema, Dil. Yes, tulad sa Eric, hindi aniya tubong. Dugay na ka problema da. Kag hopefully matagan action Eric sang solusyon kag kung hindi man subong para at least mapainan sang pondo kag in the next weeks action Eric basi pa lang maglabay mo dire asa nagsanag na ang ini nga dalan action Eric. Pagkabalauton sila at the same time pa dayawon taman sila kung may mayong action ang ginahimo nila ibutang nato ng before kag after nga litrato. Kumbaga kung before tayo ning problema, after action Eric ang muling tikang para at least ka balance man bala. I-recognize man nato nang ila sining mga effort kag ginahimo nga tikang para masolusyonan ang isa ka problema. So ang imo nimuon karon sa gabi halin ka sa old airport pakadto to sa may kuan sa may Tangob sa tubangan sa Bulangan, kuha i-video bala nga kay porte kadulom. Yes, action Eric. Pag mapasiga nila, kuwata naman liwat video. Namogid. Para at least balance kag ma-present natin sang gusto ang sitwasyon on the ground. Especially dito sa may dalan Araneta. So far, ang morning observation report, yung traffic report, ng madulong sa patrol karon nga Sabado sang hapon, ang ka-action nyo, Action Dave Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dave Salazar reporting live from where the action sa Patrol 2 amo na da DPWH attention ang lubak-lubak kadalan at tubangan sang call center sa tubangan sang old airport may mga solusyon ka anda nga dalan nga lagko ang buho ako gabi kung dulom bao ka dulom pangadaan gulpi lang makibot ka gali nagapok slakyan mo gali dalom muli buho da. Sino pa da ang concern sa suga na da nga wala ka siliga kung going ka south ara sa tuo halin sa old airport pakadto ginatros Tangob
sa may Bulangan, wala gasiliga ang suga sa poste. Kung mabutangan nyo da, makapulan nyo da ang lubak-lubak nga dalan, porsyon sa tubangan sa Old Airport, tubangan sa call center, kag mapasigan nyo ang suga da, halin sa Old Airport, pakadto sa Bulangan, Katangob. Simple mo lang ang ipremyo ko sa inyo, dayawon takamo. Pero for the meantime, pakamalauton takamo anay. Ito alaw aksyon. Duga na mga problema da, hindi na nagtuhaw nga kagabi, nagligad pa na duga nga problema na da sa suga. Highly urbanized city, tamo yatas people, muyatas pumuluyo. Ang iba nga syudad dya, sa ila pa lang yung boundary, ha? Ay, porte kasanag. Ang bago, sa Oliver, no? Paglampuas mo da sa transmitter sa Akso Radio. Hasta ganito sa syudad sang bago, sa proper, tanawa blandala nila, porte kasanag. Di mauya ta, masarangan ganit sang bago, nga hindi sila gani highly urbanized city. Ang syudad hindi kasarang. Baunano na. Tini-challenge na kay Mayor Albi Benitez kag sa mga bag-ong opisyal nga magapungko sa syudad sang Bacolod. Oh. Lalang pakitang gilas kamo dayon para nga ang tao magbilib sa inyo. Amat-amat lang. Di ta ba na magulpi mo? Di ba? Sa amat-amat matapos na gitna. Pura lang ano yung mga simple nga problema. Dalan nga daw may mga buho na tubangan ka call center sa Old Airport, alin sa Old Airport pakadto sa Bulangan sa Tangob, puwerti kadulom sang highway. Ang mga suga wala nagasiga. Kung magsilig ka mo nga ang kurente ginakawat, baklan ta kurente kag ulian naman liwat kag ipakawat naman. Ay oo. Kung kaysa ang problema sang concern nga ahensya sa gobyerno, sila mismo hindi kakita mo. Ang makakita, ibang pangatao. Which is kapalabot naman sa ila. Dibla? Di bala Kuya Romrom Rojo? Ay nga, punta kay Kuya Romrom Rojo. Kay GBL on tayaw da. Sakto ginaimo action Eric. Da mabuang tani sa presyo sang gasolina. Sili ni GBL on tayaw. Ana Sinoro Pilar ga monitor gid. John Rodolph Cadagat Garcia ga monitor da sa barangay Abagonawa San Enrique. Taga barangay Pandanon DSB, tamya lang pamilya Barbas ka Gonzales. Alin kay Ray Flores Baryoga. Alin Himutiya ga monitor da sa Kaliling Kawayan, tamya lang da ang pamilya sa La Carlotao, Nanay Lida Hidlayan, Himoteya. Milili Oligo sa Bani Cafe Highway Tangob ga monitor sa Atonda. Salamat gid. Tamya lang si Madam Vanessa Star kag Doc Matmayo. Jinky Jalakdon kag si Noel Amar, Alex Montesa, gapa mati gid sa aton sini palatuntunan. Melvin Peñalpel mayang hapon. Bao gadulom ang dalan diri sa La Carlota, gaulan kagina pa. Ay gali. Didik Alohaymento mayang hapon da. Kay Alfred Sapa. Bao mimigo ta Alfred Sapa ho. Alfredo Sapa. Highly disorganized city but always an awardee city. May pitik si Alfredo Sapa ba. Annabel Ballesteros. Hi Action Eric Magbanwa. Hi to. Ay, porte. Balik kita. Pagbalik ta, report ni Action Alvin, report ni Action Art, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. May TC ang alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalance, ka ginapabak. Nagatap na sa tanan nga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB pneumonia, kag iba. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Senyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abdiyan. Edition, Sabado nga presentation. Rowena Jopinis Baquiano, ang akong kumari ga monitor man wa. Sila ni Maribel M. Di Maala. Again sa kay Kuya Romrom Rojo may hapon gid kag kay Manjo Arnejo. Sige, check na ko ng report gikan kay Action Art Hopon. Councilor John Gamboa na talana nga magpadala sang komunikasyon sa ERC angot sa isyu sang refund. Dari sa Action Art Hopon, line number 2 sa report. Action Art may hapon. Mayong hapon Action Eric no kag sa imo minilyon ka suki ka matag palamati. Nga naga-monitor karon niya nga hapon. Kay Action si Kwan gali si Councilor John nga hapon nga voice clip. Ari na. Ha? Ari na. Ara na matik ka. Okay. Ang matapos ni kundi dumduman mo Action Eric nga may ara ang ERC nga bando nga ginpapanaog ginpagwa sa Seneco nga dapat maghatag sang refund nga kung madumduman masubra 200 million nga dapat ibalik sa consumers sang Seneco based sa ginpapanaog nga bando iya sang ERC nga sa diin suno sa kay Councilor Wilson Jude Gamboa Jr. Isa ini kabayo nga development especially para iya sa mga consumers ng Seneco at least bisan pangagamay lang ining refund nila mamaton kung sa karamuon man sa mga consumers pero siringati maayon na lang na no at least sa balayran umpisa sini nga June may ara sang refund. Pero sa part naman ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr., sila niya naging kabahin na ni sa akong kausa sa madugay na nga tiempo. Basta basic nga mag-commodities katulad o kung basic necessities, like for example, electricity, isa ining pag-away man sang iya sining komitiba mo. Ang luyang matabo ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr., sila niya kumo nga may order ang ERC sila. Pero gusto ko gin makita kag mahibaluan kung ano ang rason sa likod sining ilabando kag kung paano nakapatigayon sa pagpanungkot sa sobra no kung ining overcharge o kung ining gin patigayon nga mando isang ERC kung pala nga ginmanduan ang Seneco nga magabayan ano nga transaksyon gid ini ang sa likod Action Eric kay sila niya sa tong mga tuig 2004 or to 2017 bala mo ning posibleng ginadudahan niya katong mga ginsudlan nga transaksyon sa Seneco board especially sa kontrata sa supply sa kuryente kay sining dapat may baluan kay ni kay sa itong una ginasingkitan mo kag naging part siya sa nagambal nga dapat ang Seneco hindi siya magsulod sa mga kontrata nga disadvantageous sa partiya sa mga consumers. So plano niya magpadala sa sulat na dito sa bahin sa ERC agod mahibaluan kung ano gid ang kaundan o sa likod sining rason sa ilamando sa kooperatiba. Yari si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Wala ko pa nabasa ang ERC order. Mangayo pa ko ni kopya sa ila. Batay suspect amoy ni silingko at ubla ang ginatumod ta sa tuanay o over-contracting. Nga nagsulod ang Board of Directors ang isa ka kontrata nga kung sa diin sobra sang volume o kung kinlanlanon sang aton nga requirement. Amo tong hambalta nga unused, undelivered, unproduced. Papangayuan ko pag gani ni isang kopya ang ERC case kung ano ini siya nga kaso. Ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. So laton ta ini kung hatagan siya sa reply kay gusto niya gid may baluan kung ano ang kaundan no ng rason sa sining ginhimo ng lihok sa Energy Regulatory Commission.
Malitagigan sa Bacolod City Hall, Action Art tay hupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kita, Action Art Hupon. Ang dugang sa karon Itali, tutok lang sa pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovea. Alis sa report ni Action na Art Hupon sa luhantang report ni Action na Alvin Grama gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ining pagpatay sa Anay Binilanggo sa Banwasang Pontevedra, Binuno. Ari si Action Alvin Graba, line number 3, report live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Alvin, may hapon. Action na Eric, dead on arrival na sa Don Salvador Benedicto Memorial Hospital sa siyudad sa La Carlota ining Anay Bilanggo matapos nga ginuno alas 2:15 kay nasang aga sa barangay Recreo, Banwasang Pontevedra. Ang ini nga biktima kilala kay Boylin de la Torre, 45 anyos, kag residente sang Purok Masagana, barangay Miranda sa amuman nga Banwa. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruel Piñero, ang Deputy Chief of Police ang Pontevedra Municipal Police Station. Ining biktima nga si De La Torre ang nalista bilang drug personality sa Pontevedra Municipal Police Station. Kag nakaagi man sa to aksyon na Eric nga na priso sa kaso man nga illegal nga droga apang nakagawa ni siya through plea bargain agreement. Now kay na sang kaagahon nasa puwan na lamang ni siya nga nagakayaon sa kilid sang dalan along sa National Highway sa barangay Recreo nga may madamo nga pilas sa lawas sa pagpati kag sa una nga report base bala aksyon na Eric na aksidente sa dalan. Rason nga hinagaw ni sakay sa ambulansya kag gilayon nga ginadala sa ospital dito sa siyudad sa La Carlota apang gindeklarar nga dead on arrival paagi diriya kay Dr. Rena Idumba. Now sa pagpangusisa pagid aksyon na Eric diri na hibaluan nga wala gali na aksidente kundi ini siya ang ginbuno sang madamo nga bes sa yes sir. Kuna mo hindi na aksidente ginbuno ginigli ya. Yes sir, wala gali ni na aksidente kundi ini siya ang ginbuno. Actually ang nagbro sa iya suno kagabase man sa pagpangusisa ni Lieutenant Pinero nga ang suspect diri nga din natudlo ang isa ka tricycle driver nga si Bobby Casimero, 45 anyos, residente sa barangay Miranda. Now anong natabo? Sunod diri aksyon na Eric kagbase man sa pagpangusisa diri ni Lieutenant Pinero nga danay gali ni silang duha action Eric damlag pa nag-inom. Nagpadulong didto sa namatyan idabrang katapusan nga haya ni Engineer Hilbor sa barangay 2 sa poblasyon Banwasang Pontevedra o galing kay natabo diriya ginareklamo ining si De La Torre o kung ang ining biktima nga pertikulo ka sabad rason nga nagtabay ang pamilya Hilbor na pwede papulion na lang rason nga pagpuli aksyon na Eric hindi nangihi naman ang ining tricycle driver ang suspect abe so sa kay dugayan sus ginkuha ang kung ara ni siya sa sidecar sa nakapungko mo dampi ang natabo diri aksyon na Eric kuno siya na nagdala sa motor biyaan niyang suspect asos grabe man lakas ang suspect rason nga nangakig kag diriya sang dalagas hana pa kung tani bununin ni suspect pero naagaw niya ang kutsilyo kag diri aksyon na Eric nga ginbuno ang ining biktima hindi lang isa kundi 20 ka bes nga ginbuno ang ining biktima. Ari ang pahayag ni Lieutenant Piñero. Usahan sa kausang kutsilyo, sir, sang biktima. Natigayon niya nga naagaw rin, sir, ginbuno na siya. Ang iyong siyo, nagambali ko lang ang suspect nga. Tiyuno ko, ikaw ang patsan ko, nagamuna sa. Ang una nga buno, nahulong siya sa nasartiya motor kag sang kumbana siya, sige siya buno sang suspect sir. Ako ni sir nakalapot sa almost 20 ka mga fatal wounds. Yes sir, kadamo. Di ka mga tinitanan ka na sir. May tatlo sa ulo, may tatlo sa right arm, kag 14 sa iyang lawas sir.
Aksyon na Eric ang kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Police Lieutenant Pinheiro. Report gikan sa NAPTO ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Kurti nga buno 20 ka buno no. Sa kainit kiguro sang suspect ni sa biktima nga pinarakan niya ka buno. Maka mo 20 ka buno sus pura sulay pura gaba pura hiwit. Sige, salamat kita Aksyon Alvin Graba ha. Dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID. Alang na. Standby ka mo sa dugang mga balita, informasyon, isyu sa lokal kag nasyonal. Mabatian sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Dugay-dugay with Action Marlon Hinabaya. Action report after edition mga takop ini temporaryo. Balik ini sa Lunes. Ato sa mga patrola unit reporter sa action nga napalagay ko nga hapon kay Action Dale Salazar, back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon Tahom, Action Albing Graba, Action Art Tayhupo. Opo diri sa mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up sa kay IT Expert, Action Christian James Benares. Dito naman sa transmitter control tower sa Balakay Talok sila sa bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa, Action Balita, Evening Edition with Action and Defensor Lisay. Itaray kita karon sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyong pagpamati. God bless the Philippines. Happy weekend. Una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.